Sa number 2, nagrense nga kapitan sang nalunod nga barko malapit sa Scarborough Shoal, ginakabig nga baganihan. Gindayaw ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan ang kapitan sang MV Devon Bay nga si Elimar Hucal nga taga San Enrique, Negros Occidental nga isa sa karon sa 4 ka mga missing matapos maglugdang ang barko sa Huwebes, January 22 malapit sa Scarborough Shoal. Para sa opisyal sa Philippine Coast Guard, nagpakita sang pagkabaganihan si Hucal kag wala niya ginpabayan ang iya nga mga kaupdanan bisan pa yara na sa peligro ang iya kabuhi. 21 ang sakay nga crew sang MV Devon Bay nga mga Pinoy kag duha sa ila taga Negros. 15 ang nakaluwas, duha na patay kag may 4 pa nga missing. Ang Thunderbugs Bacolod Motorcycle Club Incorporated kung sa diin miyembro si Hucal ang nagpabutyag sa suporta kag pangamuyo para sa iya. Para sa grupo ang iya ginpakita nga kaisog pagpamuno kag pagkabalaka sa iban, nagapakita sa matuntuod nga kahulugan sang brotherhood kag pagserbisyo kay ginpili niya ang iban nga tawo sa iya kaugalingon gani hindi siya nila malipatan. Ginpangamuyo sang grupo ang iya pagbalik kag proteksyon gikan sa makaako kag ang padayon nga kabasko para sa iya pamilya.